Linibo ka vendors sa tatlo ka mayor nga mga merkado sa Bacolod City ang ginaduso nga ipaidalom sa mandatory COVID-19 test. Apang pila ka mga vendor, hugot ang pagpamalabag sa plano sang local government unit. Yaring balita, ngaton gintutukan. Palaligban para sa 60 anyos sa si Lola Rosemary ang mga sitwasyon na sa ginasagod nga pamilya in kaso madayon. Ang ginaduso nga massive pool testing para sa mga vendor sa tatlo ka mayor nga merkado sa Bacolod City. Diba anong pangbiyan namon to ni close ni tanan? Anong pagkaon namon suportado kami sa gobyerno? Wala man, ihatag nila nga bugas nga itom pa. Sa Libertad pa lang, ara na sa 1,200 tubtob 1,500 ang target ng LGU sunod sa tagpamuno sa merkado. Sa Burgos king Central Market, ara sa mga sobra 4,000 ang target ni swab. Iban ginakulbaan, ginanervyos, there must be a thorough explanation sa tanan nga mga vendors naton. Ang 73 anyos si Lola Yolanda, luyag nga makikisorya sa alkalde sang syudad, agud ipautwas ang ila matudtuod nga sitwasyon, halin sa epekto sang Sunday lockdown, kag ang ginakulang ayuda. Nga ang tanan nga tawo at tutuyo sa bagsakan. Ang tanan nga pangayaw ara da. Nga kami lang yang nahibalaan nila nga iswab. Makigsapol ang mga vendor kay retired Major General Mel Feliciano, Chief Implementer sang IATF sa Visayas, agud mahitso ang plano kag masiguro kung anong matabo sa mga vendor in kaso madamo sa ilang magpositibo. Kami nami amon pamatsyag, mayo amon lawas, healthy kami, iupod kami sa na lima nga nag lain matsyag, kami mangin positive man. Suno kay Abaw, duha ka butang sigurado karon. Libreng RT-PCR test kag mandatory ini. Butang, yang iba ni vendor mauntat na lang kuno anay sa pagbaliga sa merkado, mga diskumpyado sa plano ng LGU kag ginadudahan ang test results. Bisan libre pa ya sir, hindi kami masugop. Paanong pangabuyan namon? Okay para sa ron. Quarantine ang isa, quarantine tanan eh. Obod Kirinal Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.